Mayong gabi, mga turan ko kay Kristo. Yaring ato mga intensyones para pagsaulog naton sang anticipated mass para sa ka-20 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Asena Tabuyok and family. For the soul of Winifredo Losaria, para sa ikadlawan subong, offered by Barangay San Rafael Community. For the soul of Guillermo Villodres, offered by Eliza Fusen and family. Mass intention for the eternal rest of the soul of our beloved Michael Angelo Capaducio, from Mark Anthony and family. For the souls of Teresita Talanas, Leonardo Talanas Sr., Yonela Kamangunan, kag Jesusa Talanas, offered by Talanas family. For the soul of Romeo Mendote, offered by Prise Mendote. For the souls of Juanilma Salem, Jennifer Salem, kag Romulo Kamangunan, offered by Violeta Salem and family. Thanksgiving is offered for the birthday of Boise Duay from Annalyn Bernalin and family. Thanksgiving for Jennifer Jeneline, kag Jefferel and Helen on their birthday, offered by Patria family. Kato niya mga sponsors, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mrs. Susette Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Jessie Kapauan and family, Mr. and Mrs. Jomar Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Justine Mercurio Tamises, and Mrs. Nilida Nila Robledo and family. Sa tunga sa mga kasakit, kag mga palaligban, sang pagpangabuhi, kinahanglan naton ang dako nga pagtuo, kag pagsalig sa Dios. Ang dako nga pagtuo, nagadaog sa mga pagtilaw, katulad sa mga ginapakita sa aton sa Ebanghelyo, sa diin, ginayo ni Jesus ang anak sang babayi nga taga-Kanaan. Pangayoon naton ang grasya sang pagtuo, agud makapalapit kita sa Ginoo, nga may pagsalig kag paghigugma. Ang aton celebrante sa aton anticipated matubong Reverend Father Gremar Lacson. Palihog magtindog ang tanan. Amen.
Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo, Amen. ang grasya sang aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Mga utod, kilalahon naton ang aton mga sala, agud mangintakos kita sa pagselebrar, sining balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga heles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, titian kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginaaman para sa tanan nga nagahigugmagid sa imo, ang di masaysay nga mga kaayuhan. Padabdaba sa amon mga tagipusoon ang kainit sang imo paghigugma. Agud nga amon ikaw higugmaon sing himpit kag labaw sa tanan, kag madangat namon ang imo mga saad nga labaw sa tanan nga amon ginahandom. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoo nagasiling sa iya mga tawo. Sa indi madugay luwason ko kamo. Gani himua ang matarong kag nagakaigo. Kag ang Ginoo nagasiling sa mga dumuluong nga nangin katapo sang iya mga tawo, nga nagahigugma kag nagaalagad sa iya, nga nagapakabalaan sang adlaw nga inugpahuway, kag nagatuman sing matutom sa iya kasugtanan. Dalhon ko kamo sa Sion, ang akon balaan nga bukid. Hatagan ko kamo sing kalipay sa akon balay nga palangamuyuan, kag akon batunon ang mga dulot nga inyo ginahalad sa akon altar. Ang akon templo pagatawgon nga isa ka balay nga palangamuyuan, sang mga tawo sang tanan nga kapungsuran. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Kalantahon sa pagsabat. Kabay nga ang tanan nga katawhan magadayaw sa imo, O Dios. Kabay ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo, O Dios. Kaluoy man kami, O Dios, kag bendisyoni kami. Ipakita ang imo kaayo sa amon, agud mahibaluan sang bugos nga kalibutan, ang imo kabubuton. Kag ang tanan nga kapungsuran makakilala sang imo kaluwasan. Kabay nga ang tanan nga katawhan magadayaw sa imo, O Dios. Kabay nga magkasadya ang mga kapungsuran, kag magakanta sang kalipay. Kay ikaw magahukom sing matarong sa mga katawhan, kag nagatuytoy sa tanan nga mga kapungsuran. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magadayaw sa imo, O Dios. Kabay nga ang mga katawhan magadayaw sa imo, O Dios. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magadayaw sa imo. Ang Dios naghatag sa aton sing mga kaayuhan. Kabay nga ang tanan nga mga tawo bisan diin magtahod sa iya. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magadayaw sa imo, O Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, karon nagahambal ako sa inyo nga mga hintel. Samtang apostol pa ako sa mga hintel, magapabukal ako sang akon buluhaton. Ayhan magakahisa sa akon ng akon mga kasimanwa, kag tungod sini maluwas ang iban sa ila. Kay sanggit sikway sila ang kalibutan ng inabiyan sang Dios. Ano pagidayhan kung mabato na sila? Mangin kabuhi ini para sa mga patay. Kaya ang Diyos wala nagabaylo sang iya panghuna-huna, na hanungod sa iya ginapili kag ginabindisyonan. Sang una kamo nga mga hintel wala nagatuman sa Dios, pero karon nabato ninyo ang kaluoy sang Dios, kay ang mga Hudyo wala magtuman. Sa amo nga bagay tungod sang kaluoy nga inyo nabaton, ang mga Hudyo karon wala nagatuman sa Dios, agud nga ila man mabaton karon ang kaluoy sang Dios. Kay ginhimo sang Dios ang tanan nga mga tawo nga binilanggo sang pagkadi matiunumanon. Agud nga magpakita niya sa tanan ang iya kaluoy. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan.
Jesus nagwali sa maayong balita sa ginharian, kag nagpangayo sang tanan nga mga say sang mga balatian sa mga tao. Ginoo yara sa inyo Kag yara man sa imo. ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagalin si Jesus sa sadto nga duog kag nagkadto sa kadutaan malapit sa mga syudad sang Tiro kag Sidon. May isa ka babayi nga taga Kanaan nga nagapuyo didto nga nagpalapit sa iya nga nagasinggit. Manunudlo kaliwat ni David kaluuyi ako. Ang akon anak nga babayi ginagamhan sang kag malubha ang kahimtang. Pero si Jesus wala magsabat sa iya. Ang iya mga gintutunan nagpalapit sa iya kag nagpangabay gid nga nagasiling. Pahalin na siya, nagasunod-sunod siya sa aton nagagahod. Dayon si Jesus nagsabat. Ako ginpadala para lamang sa nadula nga mga karnero sang Israel. Dayon nagkadto ang babayi sa iya atubangan kag nagluhod nga nagasiling. Manunudlo, buligi ako. Nagsabat si Jesus, hindi nagakabagay nga kuhaon ang pagkaon sa mga kabataan kag ihaboy sa mga ido. Nagsabat siya, matuod ina, pero bisan ang mga ido nagakaon sang usik, nga nagakahulog sa lamesa sang agalon. Nagsabat si Jesus sa iya, babayi, kadako sang imo pagtuo, matuman ang imo ginapangabay, suno sa sa mugid nga tion iya anak nga babayi. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Heso Kristo. Labing hinigugma nga mga utod, kung mag-istorya kita nahanungod sa pangamuyo, ang aton permi equation, pangamuyo, pangayo. Diba? Pangamuyo, pangayo. Ang aton immediate equation. Sa bagay nga, kung may mga buluhaton kita, may mga pasinawan, exam, o kung may mga luya kita lambuton, nga handom, kinahanglanon, problem. Ang aton permi ginasabat, pangamuyo ito. Kay para sa aton, ang pangamuyo is equals pangayo. Pero tagon aton labing hinigugma nga mga utod. Ang pagpangamuyo, hindi lamang tion sang pagpangayo. Of course, bahin ina. Pero hindi lang ina tion sang pagpangayo. Tion man ina sa pagdayaw. Pagdayaw kay sino? Sa kaayo sang mahal nga Dios. Sa iya kaluoy sa aton. Pagdayaw sa iya kaayo. Ano pagid? Tion man ina sang paghinulsol. Paghinulsol sa ano? Sa aton kakulangan. Sa aton mga sala. Sa mga butang nga nagalapas sang kabubuton sang Dios, sang iya orihinal nga plano para sa aton nga iya katawhan. Ano pagid? Ang pangamuyo tion sang pagpasalamat. Pagpasalamat sa madamo nga bugay nga bisan wala naton ginpangayo, ginhatag sang Dios sa aton. Ang pagmata naton kagina sang aga. Ang pagtambong naton sa sining misa. Ang mga kadalagaan naton sa kabuhi. Ang mga sirkumstansya nga nagtudlo sa aton nga mangin makusog kag mangin maalam. Pagpasalamat sa sining nga mga butang. Kagulihi, tion sang pagpangayo.
sang aton kinahanglanon, sang paghatag katuman aton mga handa. Pangamuyo gali, hindi lang pangayo, kundi acts. Tandaan nyo na, acts. A-C-T-S. Acts. Adoration, confession, thanksgiving, kag supplication. Acts. No? Ang pagpangamuyo, hindi lang pangayo, kundi dayaw, paghinulsol, pagpasalamat man sa Diyos. Nabing inigugma nga mga utod, pero hindi gid man naton madula sa aton ginahimo nga kung nagapangamuyo kita, most of the time, if not most of the time, every time, ginagayo kita sa Diyos. Di madamo kita sing matun-an sa babae nga taga-Kanaan sa sininga aspeto. O sisao naton. Una, sa nakita sang babae nga taga-Kanaan, aton Ginoong Kristo, bantog na siya nga nagapangayo. Nagkadto siya sa kay Jesus, nagsinggit siya, anak ni David, kaluuyi ako. Nagamasakit ang ako, anak nga babae, siling niya. Nagamasakit ako. Siling niya, nagamasakit ang akon anak nga babayi. Namilit siya. Naghambal siya kay Jesus kung anong iya obrahon. Wala. Wala siya nagsiling kay Kristo nga, anak ni David, kaluuyi ako, ayuha ang akon anak nga babayi. Siling niya, nagamasakit anak nga babayi. Wala niya gin-insister ang ilaluyag kay Jesus. Nigugma nga mga utod sa aton pagpangayo sa Dios, sa pangamuyo. Kabay pa mangin amuman ni ang aton panimuot. Hindi naton pag insistiran o kung gani diktahan ang Dios sang iya himuon para sa aton. Nga pader, kaya di mas maalam ang Diyos sang sa aton. Kung may ara, gidman kita kinahanglan, bukas lang naton nga ipresentar sa iya. Hindi naton pag-insistiran ang aton luyag. Sa baylo, mangin bukas kita sang kabubuton sang Diyos para sa aton. Again nga, kay mas maalam siya sang sa aton. Bisan damo sugpon imo ngalan, hindi matupungan sina ang kaalam kag plano sang Dios para sa imo. Ikaduha, ano pa gid ang ginhimo sang babayi? Bisan wala sa ginsapak ni Jesus. Kaya mo man na ang kalabanan sa aton eksperyensya, di ba? Kung kaisa daw wala nagapamati ang Dios. Kay wala gani naga-respond ang Diyos suno sa aton luyag. May kanta gani si Gary Valenciano, no? Gary Valenciano na, natutulog ba ang Diyos? Kaya mo man ang aton experience kung kaisa kung ano aton pa ngayon, Lord, kabay pa madaog ako sa luto. Kabay pa madaog ako sa luto. Wala ka man kataya. No? Wala kasabat ang Diyos. Di anong ginimo isang babayi? Ginlagas niya si Kristo. She was persevering. Wala untat. Nagsunod siya sa kaila. Sa bagay, kinambalan sa mga gintutunan si Kristo, pahipusa na siya. Kaisagay siya sunod-sunod sa aton. Kag nagasinggit siya. Di mo man ina sa aton labing hinigugma nga mga utod. Sa aton pagpangayo sa Dios, kung gagapangayo gid man kita sa iya. Di naton siya pagluatan. Ano abi kay kudo hindi ya pagsabton aton ginapangayo, untat na kita dayon. Ano aton reaksyon? Mangakig pa kita. Masunggod pa kita. Ano abi Lord kay why mo ginpalakat akon bata? Malakat na sa tani. Dilod pa siya sa eroplano.
Ano abi Lord kay nagdunar man ko sa chapel nga may masakit ako. Tapos untat na kita. Wala kita persevere in prayer. Unlike the woman from Canaan. Wala untat, wala yagin untatan si Jesus. Ti ano pagid? Ano pagid na natabo sa iya? Ginambalan siya ni Kristo. Hindi nagakabagay nga ang pagkaon sa mga kabataan ihaboy sa mga ido. Insulto, no? Sakit. Nangakig siya. Wala. Kung ang ginahatag, ang ginapangayo naton sa Diyos, hindi yagin man mahatag suno sa aton luyag. Kabay pa nga hindi man kita mangakig. Hindi kita magsungkod. Again, labing hinigugma nga mga utod, ining tatlo ka mga butang ang matun-an naton sa babae nga taga-Kanaan sa iya pagpangayo sa Dios. Ula niya siya gindiktahan, nangin pursigido siya, kag wala siya mangakig kay Jesus. Wala siya magsungkod. Di kabay pa sa aton pagpangamuyo, upod sa aton pagpangayo sa mahal nga Dios ang aton mga kinahanglanon. Kay madamo kita kinahanglanon. Nga Father, damo kita kinahanglanon. Pangud kay ti finite beings lang kita. May limitasyon ng aton masarangan, may limitasyon ng aton malambot, gani nagakinahanglan kita sa Dios. Sa aton pagpangayo, kabay pa hindi naton pagdiktahan siya, kabay pa mangin porsigido kita. Kag hindi kita mangakig upon magsunggod kung hindi matabo suno sa aton luyag. Kabay pa. Palihog magtindo ang tanan. Ipahayag naton ang aton pagtuo, tanan, nagatuo ako sa Dios, amay nga makagaga. Mabubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesukristo, anak nga bugto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginmud Santa Maria Birhen, gitsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Sang sakos na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw na banhaw sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga amay makagagahom sang tanan. Ikan dito magakaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginкакаupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang Ginoo nagahigugma sang tanan nga mga katauhan bilang iya mga anak, wala sing isa man lang ngayara sa gwa sang iya gugma. Puno sing pagsalig mga muyo kita, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa Santo Papa nga si Francis, mga obispo, kaparian, ka mga ministro sang simbahan, kabay pa nga sa ila kabuhi, makita ng pagkasantos, kag mga hangkat sang misteryo nga ila ginasaulog, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa mga katapo sang nanari-sari nga mga relihiyon, kabay pa nga paagi sa pagrespeto, pangamuyo kag pagbinuligay, ang pagbahin-bahinay, kag inaway, mauntatan sa amon mga inadlaw, kag maghari ang paghidait. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa mga tumandok nga Pilipino, kabay pa nga ang pagtuluohan kay Kristo, magpaanyag pagid sang ila mga kultura, kag magdala sa ila sa matuod nga Dios kag langitnon nga amay. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Para sa tanan nga nagamasakit kag ginabudlayan, katulad sang babayi nga taga-Kanaan, kag sang iya anak, kabay pa nga maaguman nila ang kaayuhan sang lawas, huna-huna kag kalag. Agud magkabuhi sila sing may katawhay kag kalipay. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo.
para sa mga nagkalamatay tungod sang palatian, aksidente kag katigulangon. Kabay pa nga batunon sila sang Ginoo sa iya ginharian sa langit. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kag sa hipos, iupod manaton ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoong Jesucristo, pamatii ang mga pangamuyo sang imo banwa, nga imo ginatata paagi sa imo lawas kag dugo. Kabay pa nga sa ulogon namon sa amon kabuhi, ini nga misteryo nga imo ginbilin sa amon. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari, upod sa Amay kag sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mga utod, agad ang akon, kag ang inyo sakripisyo, mahamutan sang Dios sa may nga makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong servisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kay men sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga simbahan. Batuna o Ginoo ang mga dulot nga amon ginapabayluhan sa imo, paagi sa mga halad nga amon nabaton sa imo. Ginabaton gid namon ikaw. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay kid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga Amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Imo gintuga ang tanan nga mga butang, ang takna kag ang panahon nagatuman sang imo kasukuan. Kag ang tawo nga imo ginhimo sa imo larawan, imo ginpagahom sang bugos nga kalibutan. Imo ginpadumala sa iya ang tanan nga mga tinuga. Agud nga magdayaw siya sa imo adlaw-adlaw tungod sang mga katingalahan sang imo gahom kag kaalam paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Gani ang langit kag ang duta, ang mga angheles kag ang mga arkangheles nagadayaw sa imo sing walay untat nga nagasiling.
Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalangin mo Espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas, kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon niya ginbaton sing kinabubuton niya ginkuha kag ginpamiapya kang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag inigin panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subungan pagkatapos sang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag inigin palibot sa iyang mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag maginom sa sining kalis kay nimong kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o may amon ginahalad sa imong tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pag-atubang kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo kag sa tanan niya kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaong mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtan-aw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen Iloisang Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya upod sa iya kag dira sa iya ginahatag sa imo Dios Amay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo. Ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang aton manluluwas, mga muyo kita sing may dako nga pagsalig suno sa aging tudlo sa aton.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw. Piligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, pagpaligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo, nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles ang paghidayat kinabilin ko sa inyo, ang akon paghidayat kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan, kag suno sa imo ginsiling. Atagi siya sing paghidayat kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidayat sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kag yara man sa imo. Maghatagay kamo sing paghidait. Yari ang kordero sang Dios, yari siya nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ng mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ko takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang sa kapulong, kag pag-aayong akon kalag kag lawas. Corpus Christi, custodiat me, vita materna. Sanguis Christi, custodiat me, vita materna. Ang lawas ni Kristo, Amen. Handog sa akon tagipuson, nga ikaw akong gid nga mabaton. Sa matud mo nga presensya, sa banal nga Eucharistia. Akong idikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahulaan, manuluwas sa akon kalan.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Ginoo amon ginbaton si Kristo sa sininga sakramento, itugot nga mangin kaangay kami sa iya samtang nagakabuhi pa kami diri sa duta, agon nga mangin takos kami sa pag-ambit sang iya himaya sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa liwat at ginapasalamatan ang aton mga sponsors sa subong anticipated mass naton. Kag subong man aton pasalamatan ang aton celebrante subong nga adlaw talo sa kay Reverend Father Julio Sacobres sa kay Reverend Father Gremar Lacson. Paz, thank you so much. Kag dugang naton nga ginapahibalo sa aton nga komunidad diri sa may barangay San Rafael, ang aton nga Barangay Apostolic Council o ng BAC. So yaring aton nga mga set of officers diri sa aton nga Barangay Chapel. Ang aton nga Barangay Coordinator, Mary Grace Ledesma. Worship Ministry, Rolando Kamangunan. Education Ministry, Errol Galvez. Service Ministry, May Mercurio. Youth Ministry, Denise Angela Gunay. Family Life, Teresa Escarrera. Kag Ministry on Temporalities, Christine Joy Ledesma. Kag aton niya Finance, Elisa Fusin. So ini ang nagabugos ng aton Barangay Apostolic Council. Kag sa masudod niya Sabado sa misa diri sa aton Cora Paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen. So iya igakomisyon na ining aton niya Barangay Apostolic Council. So gani aton buligan, aton suportaran ang aton niya mga officers sa aton Barangay Apostolic Council. Agod aton matigayon kag ma-improve pa ang aton mga programa, activities kag liturhiya diri sa aton Barangay Chapel. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Pagbindisyonan kamo sang makagagahom nga Dios, sang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paghidait, tapos na ang misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi man, Father.